Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita lokal. Na-record ang pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 nga na-report sa isa ka adlaw sa syudad sang Bacolod nga nagdangat sa 27. Nadugangan naman sa 31 ang COVID-19 cases sa Negros Occidental. Base sa pinakauli nga datos gikan sa Department of Health 6, 76 ang bagong COVID-19 cases sa Region 6, 27 dire. Ang gikan sa Bacolod nga kalabanan hindi OFW kay hindi man LSI kag 31 ang gikan sa Negros Occidental nga kalabanan mga LSIs. Sunod sa DOH 6 may 26 ka bago nga nag-ayo sa balatian sa rehiyon. 12 ang gikan sa Negros Occidental kag isa ang taga-syudad sa Bacolod. Sa kabugusan, nagsaka na sa 1,036 ang COVID-19 cases sa Region 6.
424 ang aktibo nga kaso, 596 ang naka-recover, kag 16 ang napatay. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga may kapinduha ka authorized person outside residence sa Apors gikan sa Manila nga nagkadto sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Familyaran, chair sang Bacolod Interagency Task Force, may 26 ka tech crew sa isa ka telecommunication company ang nagabot sa probinsya, 22 sa ila ang nagrenta sa syudad sang Silay, naginpay dalom sa quarantine samtang 4 ang nagrenta sa isa ka subdivision sa barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Sunod sa BC Alcalde ang probinsya amo nagkuha sang swab specimen sa maapor kag duha sa ilang yara sa Bacolod ang nagpositibo sa virus. Sa impormasyon ni Familyaran, may apor nga COVID-19 positive nga naglagaw pa sa mall. Padayon karon ang contact tracing sang otoridad. Sinibaluan base sa guidelines sang syudad, ang apor nga 5 ka adlaw nga magatiner sa syudad ay paidalom sa swab test kag pwede na makatrabaho. Samtang ang apor nga magatiner sa Bacolod sang 5 ka adlaw pasaka ang swab test kag i-quarantine. Bangod sini suno kay Familyaran, si Mayor Evilio Leonardia ang liwat nga magapagwa sa executive order angot sa pag-regulate sang apor. Sa iban nga balita lokal, duha ang patay kag duha ang pilason sa shooting incident nga nagluntad kagabi sa Purok BM, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Dead on the spot si Denmar Sospine, 20 anyos, ka nagatrabaho sa isa ka telecommunication company. Sulo kay Patricio Sospene, amay sang napatay. Nagainom-inom sila sa ilabalay upod ang suspect nga ginkilala kay Thomas Lovino, legal ang edad kag residente sa amuman nga lugar. Samtang nagainom-inom, naghapit makadali sa ilabalay si Noel Sinensya, 53 anyos, kagilayon man nga nagpauli. Nakibot si Sospene nga nagbalik si Sinensya nga may bit-bit na nga binangon kag gulpi na lang nga gintayaan si Lovino kag ginpahog nga patson. Nagbunot naman sa armas lutang si Lovino kag gintiro si Sinensya igo sa iya nga lawas. Gintambagan sang mag-amay nga suspende si Lovino apang mahimo aksidente sini nga natiruhan si Denmar. Igo sa nga agtang kag naulamid ang duha kay banpa nga persona nga yara sa lugar sang luntad ang krimen. Giningagaw pa dala sa ospital si Sinensya apang gindeklarar nga dead on arrival. Ay banpa nga pilason ang mosanday Raniel Sinensya, 23 anyos, kag Ronnie Kabatbat, 51 anyos. Sa pagpangusisa sang kapulisan, ginpahayag ni Police Station 6 Commander Police Captain Elmer Bonilla nga may duha nga ang duha may lainay sang buot si Lovino kag Sinensya. Sulo kay Bonilla, nagatubangay na ang mga ini sa barangay bangod sang pila ka personal nga problema. Na-recover sa lugar sang krimen ang mga basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang. Antes magpalagyo, nagpangay pa sang pasaylo si Lovino sa amay nga suspene. Padayon karon ang hot pursuit operation sa mga kapulisan bato kay Lovino. Si Lovino naman ang magapatubang sa kaso nga 2 counts of murder. Sobrang luyag kag pagpanghimo ng motibo sa natabo nga pagtiro sa mag-utod nga dekara sa Top Star Engineering Works Gonzaga Extension, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod, Biyernes sang gabi. Ini ang nagwa sa investigasyon sang Police Station 6 matapos gintiro kag napatay ang mag-utod nga Inid Jane Decara, driver sang Toyota Revo, kag magulang sini nga si Amy Mahilom Decara, lunsay pubuloyo sang Puro Kabugwason, Barangay Magsilingan, syudad sang Bacolod. Gintiro ni Alvin Lanza ang mag-utod nga Decara gamit ang kalibre 45 nga armas lutang. Matapos gintiro ang mag-utod, ginbuno man sang suspect ang iya kagalingon kag padayon karon ginabulong sa hospital. Sulo kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 6, hindi mabato ni Lanza nga may bag-o na nga nobyo si Amy Jane. Rason nga iging komprontar kag sa ulihi, iya gintiro pati na ang magulang ni Decara. Sa dugang nga balita lokal, ginkwestiyon sa nga Basiwa District Employees Union ang pagpirma sa mga miyembro sa mga Board of Directors and Joint Ventures Agreement kon JVA sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Ginakabig sang union nga isa ka betrayal sa mga empleyado kag konsumidor ang ini nga tikang. Suno sa presidente sang Basiwa Employees Union nga si Len Espina, sa piyak sang wala untat nga pagpabutsyag sang pagpamatok sang union sa JVA, nagapabilin sa gihapon nga bulag kag bungol ang mga Board of Directors sang Basiwa.
Nagpahinyo karon ng grupo nga ipakita sa publiko ang kaungdan sang GVA para sa transparency. Sa press conference nga ginpatigayon ginpresentar sang grupo ang maginaligar kapaslawan sang prime water sa pagdumala sa naglainlain nga mga water district sa Pilipinas. Ginpahayag ni Espina nga makabing nga done deal sa pagdumala sang prime water sa Basiwa. Apang ginpanindugan nga wala ini nagakadulaan sang paglaom nga mapunggan ng ini nga plano agud maproteksyonan ang kinamatarong sa mga konsumidor kag empleyado. Hindi mahapos sa lokal nga Panguluhan sang Bacolod ang paghimo sang desisyon angot sa ginapangayo sang isa ka sektor sang sosyedad nga dapat liwat ipaydalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ ang syudad bangod sa nagatas nga kaso sang COVID-19. Ini ang personal nga opinyon ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sang Interagency Task Force o kon Bacolod IATF. Suno kay Familiaran magluwas sa ginapaabot nga desisyon sang National IATF, ini nga lihok ang nagakinahanglan man sa nagakaigo nga pagtuon bawod sa epektong mahimo ituga sa ekonomiya sa sitwasyon sa mga Bacolodnon. Dugang pa ni Familiaran ginatinguan sang syudad nga makahimo sa nagakaigo nga estratehiya para mapunggan ang paglapta sa mga pandemya gani nagapati nga hindi lamang ang istrikto nga pagpatuman sang community quarantine ang nagapangunang solusyon kundi ang pagpatuman sa mga regulasyon pagi sa bulig kag kooperasyon sang Bacolodnon. Kag sa katapusan nga balita lokal ginapaabot ni Bacolod City DSSD Head Pasitatero nga mangin maayong resulta sang payout nga ginapatigan sang DSWD angot sa ikaduhang nga tranche sang Social Amelioration Program o KONSAP. Suno kay Tero, base sa datos nga iya nakuha gikan sa DSWD naging maayong resulta sang nauna nga duha ka adlaw sang distribusyon sa diin naging gamay gid lamang ang porsyento ang wala makakompleto sang payout nga target nga beneficiaries na 55,077 ka mga beneficiaryo. Dugang panitero, yara na gid lamang sa masobra 20,000 sa 75,962 ka mga beneficiaryo ang ginatinguan nga matapos karon nga adlaw apang kun ang ini ang hindi gidman may ngagaw, handa naman sa pagpatigan sang special payout ang DSWD buwas nga adlaw. Last 20 Aksyon Radio Philippines Standard Time detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Good morning mga ka-aksyon! Sunday subong adlaw. So happy Sunday! I hope you're doing good and please stay safe kita mga ka-aksyon. So sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa akong subong nga aga sa aton Facebook Live. Good morning lang kay Teresita Linaha Kayaw. Hamal niya, blessed Sunday, Aksyon Dorel, keep safe and God bless. Kay Rix Jutz Graho, morning, watching and listening from Celine Holmes. And kay Corazon Villases Gayo. Good morning, Aksyon, Pretty Dorel, watching from Binalbagan, Negros Occidental. Coffee tayo. Wow, thank you, Ged. Enjoy sa imong coffee sa manami nga weather subong adlaw. And kay Manjo Arnejo, good morning, Aksyon Dorel. Monitor lang kami kay Dan De Los Santos, Alexander Umbion, Bocol Omania, Arcon Tovida, kag si Elbern Rojo. Kay Jo Marie Elaine, good morning, Aksyon Radio. Idanet Dilar, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Pag-greet kay Danilo Dilar, kag Edita Dilar, sa barangay Punta Taytay. Salamat, God bless you all. You're welcome. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Good morning man kuno kay Mr. Rayjan Villalon. Wow, sila lang tamyawan ay nga duwa. Good morning sa inyo dira. Kaya Cory Vidaha, morning, Aksyon Dora, watching from Kuwait. Thank you. Kay Alex Fuentes, good morning sa Aksyon Sunday edition. Kag kay Aksyon Miss Dora, happy Sunday sa imo, Miss. Stay safe diri sa Rosario Heights Subdivision. Good morning dira sa inyo. Kay Sir Philip Alonsagay, kay Rayjan Villalon, gatamyawan na sila nga duwa. Kay Marie Pinonggan,
Good morning, Action Radio. God bless us. Kay Intile, Jane, Gani, Joan Galet. Good morning, Action Radio. Kay Marie Hasmin Pinonggan, Alan Castro. Good morning, man. Keep safe. Kay Tita Kohana, Gatcho, Peruelo, dra sa may Bagos City. Good morning. Kay Karel Kapek. Good morning, man. And Francis Jake Amodia. Good morning. Nagapamati siya sa aton. Kay Jocelyn Olak. Good morning. Edwin Pineda, Boss si Dennis, ginakampanyahan niya ginang Energy Funds Club. May balita kag chika-chika. Kay Labayan Eduardo Jr., may aga Aksyon Radio Bacolod watching sa Doña Holiana. Kay Rosel John Montibon, good morning. Vanessa M. Mayo, hello Aksyon Radio Bacolod, good morning. Aksyon Dorel, good morning man. Pag-greet sa nephew ko nga si Archie nga halin sa Germany kag naka-quarantine siya dira subong sa Bacolod. Thank you Miss Dora and have a blessed Sunday watching from the land of 10,000 lakes, Minnesota. Wow! 10,000 gid kabilog ang lakes. Literal na guro syempre. Kanami da guro ay. Thank you and stay safe Miss Beautiful. Thank you. Kay Franco Villanueva Osorio, padayon Action Radio. Yes. Kay, asa akong miga. Christine May Villanueva Roquero, soon to be Mrs. Tangao. Good morning! Kay Bia Jonathan Mayong Agaman. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy kag Arlie Piliado, sang La Carlota from Canada. Thank you. Okay, you're welcome. Rita Anaid, watching here from Isabela Negros Occidental. Kay Ernie Florentino, Vicente Samiliano, watching lang sa diin sa San Jose Alihis. Good morning, liwat, mabuhay Aksyon Radio. Yes, mabuhay Aksyon Radio. Kay Roland Orlando Manejable sa Sevilla. Good morning. Greetings from Bern, Switzerland. Wow. Kaya Joe Shea. Good morning, Aksyon Radio, watching live from La Castellana. Okay, good morning sa mga taga La Castellana. Kaya Bam Villaflor. Good morning man mga ka-aksyon. Kay Ernie Florentino, good morning. And kay Paul Candazo, mayong agaman. Okay? So, stay safe. Ikaw mo mga ka-aksyon. Labi na sa mga nagaplan nga mag-go sa simbahan. Magsimba karon nga adlaw. Halong gid ka mo mga ka-aksyon ha. Especially subong medyo, hindi lang medyo, kundi nagadamo ang cases ang Bacolod. So, extra careful gid kita sa pagwa naton sa aton pulayan. Mga health protocols nga ginapatuman, aton gid nga sundon. Kaya Christine, good morning world. Good morning Christine. Kay Milagros de la Cruz, watching from Tondo. Kay Michael Sombreno. Good morning, Action Radio, watching from Barangay Villamonte. Thank you. You're welcome. Kay Jen Dinati Tiapon. Good morning, Action Radio, Sunday edition. Mapabalo lang tani sa family kag friends ni Gerardo Tomayo Dinati Jr. nga nagpahuway na siya sang July 22. Kang iyang lubong sa August 1, 2 p.m. sa Concepcion Parish Church, Concepcion Public Cemetery sa Barangay Concepcion, Talisay City. Kaya Cabrillos MC, good AM Action Dorel, monitor lang kabidi sa Pahanukoy. May lang nga pagpamati. Kaya sa mga kay Barangay Kagawad, Peter Noble, dagre sa Barangay Pahanukoy, good morning. Kay Alan Castro, thank you, Char. Okay, so sige, sa aton yung mga ka-aksyon. Thank you again sa inyo pag-upod sa ako na. By the way, kay Sir Milili Oligo, dara sa may MM's Bunny Cafe. Kung hindi ko magsala, good morning sa Tangob. And kay Nanay Ligaya Beto, dara sa may Binalbagan, mayo man nga aga. Magapiyong-piyong, iko yan. Medyo nadula. Wait. Nadula nga ito nga greetings mga ka-aksyon. Okay? Nag-exit. Kay Alex Fuentes, ha, good morning. Sino pa? Kay Rita, anaid, anabasa ako nakagina. Dali lang, kay Dono Gulpi, nadula nga ako niya greetings, dere. Anyway, happy birthday sa tanan nga may birthday pagid subong nga adlaw.
may lang pag-celebrate sa inyong birthday. Kay Nor Rhea Pereria. Good morning, watching from Purok Paglaom, Barangay Takuling, Bacolod City. Mayong aga Takuling. Kay Richelle Pondador, good morning, Aksyon Radyo. Si Michael Marata nga nagbihis na papasok. Okay. Sige, halong gid sa pagkadto sa inyong trabaho, mga ka-aksyon. Sige, karon naman. Action JM, later naman. Thank you so much! Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo. Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Nagsaka na sa 78,412 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos gin-report sa Department of Health ang 2019 kabagong mga kaso. Anay katatlo nga sunod-sunod kadlaw nga kapin 2,000 ka mabagong infections ang nagadugang sa pungsod. Gin-report man sang DOH ang 25,752 nga recoveries matapos nga may dugang nga 1,278 ang nag-ayo sa balatian. Nagdangat naman sa 1,877 ang death toll sa Pilipinas matapos nga may dugang nga 20 nga napatay bangod sa virus. Na-record sa NCR ang pinakamadamong nga bagong COVID-19 cases na ginsundan sang Cebu, Cavite, Rizal, kag Davao del Sur. Masobra naman sa 22 milyones ka estudyante nakapa-enroll sa public ag private schools nationwide. Sa pinakauling nga statements ng Department of Education, mayara sang 22,92,345 ka enrollees para sa school year 2020-2021 para sa kindergarten tubtob grade 12. Lakip na diri ang yara sa alternative learning system kag non-graded learners with disabilities. Sunod sa DepEd ang ini nga kadamuon ng 79.49% sang total enrollment sa nagligad nga school year. Nagdangat naman sa 20,757,433 ang nagpa-enroll sa public school samtang 1,304,049 ang nag-enroll naman sa private school. Ginpahayag naman sa Philippine Health Insurance Corporation nga preparado sila sa patigayon ng investigasyon angot sa ginalegar anomalya sa ilang ahensya. Suno kay PhilHealth spokesperson Gigi Domingo, magakoopera sila sa direktibang ginpapanaog kag ila ginabiabi ang investigasyon. Sa separado nga statement ginpahayag sa PhilHealth nga handa sila nga tubangon ang investigasyon nga ginaduso sang Senado kag Office of the Special Assistant to the President agud sabto ng ginalegar korupsyon na ginbulgar sa isa ka empleyado nga nag-resign sa trabaho. Kag sa katapusan nga balita national, mayoriya sa mga Pinoy ang nagapabilin nga stress bangod sa COVID-19 pandemic. Ini ang base sa resulta sang Social Weather Station sa SWS survey nga ginpatigan sa Hulyo 2 tubtob 6. Sunod sa survey, 51% sa mga Pinoy ang nakabatsyag sang great stress, samtang 35% ang nagpahayag nga nakabatsyag sang much stress. 14% naman ang Pinoy
ang nagsiling nga wala sila nakabatsyag sang stress. Sa mga survey, ang mga nakabatsyag sang great stress ang mga taong nadulaan sang trabaho. Samtang nagapakita sa survey nga 20.9% sa mga Pinoy ang naka-eksperyensya sang kagutom kag 79.1% ang wala naka-eksperyensya sang gutom. Las 6:32 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sining. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Alright! So good morning liwat mga ka-aksyon namon yung nag-upod sa Facebook Live. By the way, good morning kay Sir Giro o Jairo Benjo Baliados. Basi bala sala, Giro o Jairo. Anyway, good morning sir. Thank you again sa imo pag-upod sa akong subong nga aga. And kay, wait lang. Kay Arquiles Panzo, good morning. Kay Claire Buendea. Watching from Murcia. Kay Helen Rom, good morning, watching from Germany. Keep safe. Keep safe man. Kay Jonard Sinora, good morning ma'am, watching. Tadiin ka mo, stranded ka mo sa Pier 4 puntang apakadto Bacolod. Keep safe gid. Halong gid ka mo dra ha. Sa tito ko, Tito Jared Gacho, greet ko lang da silang tita mumusta. Yes, halong gid to sa may Bohol. And kay Helen Quest na happy blessed Sunday sa tanan. Kay Nene J. De La Cruz, good morning. Bia Jonathan, greet niya lang ko si Floriano kag Monina Bia, gapamati sa Barangay 4, si Palay City. Salamat, Aksyon Dor. You're welcome. Kay Jeffrey Sofia, good morning, Aksyon Dorel. Tamiyo ko lang Sofia and Lim family. Sang Seaview Silay. Thanks. You're welcome. Kay Jaynard Bangkas, oy, kamusta ka da? Good morning. Halong ka mo da. Ay, amping mo dira, Bisaya man eh. So, basig dili siya kasabot ba? Kay Martin Aliling, magandang umaga po ma'am, watching from Imos, Cavite. Kay Christine Kagina Ambalia, good morning Aksyon Radio, watching from Purok BM Tacoling. Shout out lang sa mga friends and relatives ko sa Barangay Bantayan, Kabankalan. Okay. Kay UB Ihind, ay bongga, good morning. Jesselyn Tangson, good morning man. Kay Cory Vidaha, Aksyon Dorel, classmate ko sang high school. Ang hambal mo ilubong. Ahay. Oo. Condolences lang sa family. Kay Socrates Sarsuelo, good morning. Diana Padilla, Morena Haneo, Evelyn Pomoseno, mayong aga. Happy Sunday. Leia Rose Francisco, good morning man. Okay pa. Kaya, ansa? Thanks Manobo. Unta. Dili ko kabalo magkuan. Istorya Manobo. Kana, balik na. Okay na? Sige. Thank you, mga kaksyon! Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Las 6:36 Aksyon Radio Philippines Standard Time, Public sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Naglambot na sa masobra sa 645,000 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa pinaka-latest nga record as of today, July 26, 2020, sa 645,834 na nagkalamatay sa nagkalain-lain nga pungsod bangod sa virus. Nagapanguna sa gihapon na may pinakamadamo nga na-record nga kasos ang nagkalamatay sa COVID-19 ng Estados Unidos nga may 149,245. Nagsunod ang Brazil nga may 85,562 nga nagtaliwan bangod sa pandemic. Yara naman sa 45,738 ang death toll sa United Kingdom, samtang 42,645 ang na-report nga naglamatay sa Mexico. Samtang nagwa man sa pinakauli nga datos nga nagsaka na sa kabilugan,
nga 16,114,237 infected sa mga lalatong nga balitian sa nagkalain-lain nga pungsod. Yara naman sa 9,858,127 ang total recoveries ng COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Kag sa ato naman nga sports balita, nagaprepara na si four-time world champion Nonito Donare Jr. para sa hampang sini kay Nordine o Balis ang France para sa World Boxing Council Bantamweight Championship. Gintala na ang nasambit ng enkwentro hanay sa Mohegan Sun Casino sa Connecticut sa Desyembre 12. Ini ang una nga hampang sa 37 anyos nga si Donaire matapos ang isa ka tuig sa mapaslawan ini bato kay nauya inuwi sang Japan via unanimous decision sa ilang unification match. May baluan ang mga hampang ginakabig nga 2019 Fight of the Year. Last size 38 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 26, 2020. Salamat sa mga ka-aksyon nga nag-upod sa akon sini nga aga. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila